Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippines, Standard Time, las 4:55. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio. Singkwantay 6 minutos nakaligas atak ng alas 4 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Good afternoon na naman, maayong hapon, malinong, matuyom-tuyom nga kahaponanon sa inyo taran nato nga maka-aksyon. Bacolod, Negros Occidental, Western, Visayas, Luzon, Visayas, Mindanao. Taran-taran nga lugar sa bugos nga kalibutan, sa malabutan sang signal sa nga DYEZ Action Radio Bacolod, sang Sering Waragwagan, 684 sa Lilisuan, sang inyo dira tagsa-tagsa ka mga radyo, digital man, o kung tiyog-tiyog lamang. May radyo sabong nga inang dial, yabala tiyog-tiyog lang. May ara gani sabong radyo yang ginapulo pi lang. Pero bakod labi na gid sa mga kaumhan naton, mga orihinalya ang brand sang radyo. May battery lang, okay na. Inano man ang itsura, basta importante naga-under. Sa mga nag-monitor naman sa ilas ni computer, nga may international networking, kaga cellphone, siyempre may load, may data, o kung may ara sang wifi. Basta mabatian, taran-taran nga malatunturan, kaga drama sang Action Radio Bacolod, isa lamang sa mga estasyonan nga nagadala, nagawaragwag sang mga balita, partikular, balita angot sa kontra kaginakainitan na sang kalabanan, ang pandemic nga COVID-19. Una sa balita, una sa aksyon. Ay baroy pahanumdom lang sa ato sa nga mga kaaksyon ha, mangin alerto kung mag-ulo-aligmat, hindi magpatuyom-tuyom sang tulog sa inyo sa nga balay. Bangod grabe sabong ang ginabuga nga kainiton sang panahon. Kung ano kainit mga kaaksyon, kaga kasingkal sang balita angot sa COVID-19, amo man ang ratsada,
sang atol sa nga si Haring Adlaw. Naugay na sa aga may grass fire kon may pagkasunog. Pagkasunog sang hilamon naging respondihan ang pila ka mga fire trucks sa Bacolod. Subong hapon may mga alas 4 ang takna ang mga bombero naghinuganas na naman. Nag-ilingaw na naman ang ila sirin. Bangod sa isa pagid ka grass fire nga ginpadulungan nila dito sa may syudad Santa Rizal. Una sa balita, una sa aksyon. Amo ini ang gahitabo makaaksyon nga tindi tigid mapunggan. Bangod man sa nga tuman ka init sang tiyempo. Kung tani ining nga init sang tiyempo, opdan man sang init nga wallet kag init nga bulsano. Hindi bot sa lingon nga init nga nagakalayo pareho sang sunog, kundi init nga puno sang kwarta ang wallet kag bulsa. Pero ang kalabanan sa karon sa aton, imbis nga init, bugnaw ang bulsa. Tangod magluwas nga pigado na, naguntat pa ang obra. Amo ining ginasiling sang pila ka mga tawo nga hugtaray na lang sang paha. Bot silingon medyo antos-antos lang anay kag solo sakripisyo. Kung sang una kamo kaon sang manamit nga pagkaon, subong medyo ang kaon dapat anay hagan-haganon. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Sa mga nagatener na kag nagapaway-huway, sa ilang salita sa tagsa ka mga panibalay, kamusta bala kamo? May bilin pa bala ang inyo sining nga pundo kon galastuhon? May lulutuon pa ayhan? Subong nga pala niya punon. Ara kamo dira anuman ang inyo sa kahimtangan, anuman ang inyo sa nga sitwasyon, tutok lamang diri sa inyo sa nga palatunturan. Action Reports After Edition. Inyo ka-aksyon sa mikropono kag kahanginan. Isa man sa apektado tatanan sa saning abnormal nga sitwasyon sa karon. Pero ano man ang kahimtangan sa ato sa nga pungsod, sa Bacolod kag Negros Occidental, basta serbisyo publiko nga amo ang gindakuan man naton, magatag sang serbisyo sa aton sa nga mga kaakson. Ang problema ti dapat ginaton lukdohon. Ang importante kamo nagahatag sa amon sang kusog para ang serbisyo padayunon nga may upod siyempre nga pagpangamuyo sa mahal nga magkako. Ara lang sige apon, kami diri sa Action Radio Bacolod ang indigid magpangduha-duha nga kamo ang serbisyohan sa anuman nga sahi sang panahon, bisan pa sa tion sang kalalatan. Inyo ka-aksyon na Marlon Hedawaya. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Hanuton tara ang mga nagabaga nga mga pangulong dinalan sa bahin sang balita lokal. Una sa balita, una sa aksyon. Sa pang-probinsya nga balita, Gobernador Bong Lacson, personal nga ginosisa ang lugar. Ang ginatawag nga Tumandok Village sa Banwasang Ibi Magalona subong nga adlaw. Lugar nga amo ini ang usaron bilang Healing Center. Healing Center sa mga patients under investigation kon PUIs sa COVID-19 diri sa Negros Occidental. Ginatawag man nga Yolanda Housing Projects kag Quarantine Center, Quarantine Facility. Karan nga mga PUIs sa COVID-19 diri magatener, tubtob nga mag-ayo, sarang nga maka-akomodar ang ini nga lugar sang isa ka gatos ka mga tawo, isa ka PUI sa kada balay. May kaugalingon nga comfort room, water facility, kag may maayo nga ventilation. Una sa balita, una sa aksyon. Preparasyon ni sa gyapon sang gobyerno probinsyal sang Negros Occidental
Pagi kay Governor Lacson para akon magdamo gid man ang mga POIs way man ginapangayo. Bangod sa sunod-sunod sining mga testing nga ginpatigayon, may ara na sang plasteran. Kag hindi na magtalang-talang, kundiin pa pakadalon, healing center, lain man ini sa COVID center, nga Cadiz District Hospital sa Cadiz City. Sa healing center makaakson ang pwede lamang nga akomodahon amo ang mga POIs nga nagabatyag sang mild symptoms. Pero ang POIs nga kabigon severe o kung grabing sintomas nga nabatyag niya bala, dito na dalon sa COVID center sa sunod sang Cadiz. Ano ba ginibal sa nga balita lokal? Muno, huntagin hindi tani pwede nga pawalaan lang, kagbabayan lang. Kwarta nga bulig sa gobyerno probinsyal sa mga tao nga tuman na ang antos sa ginapatuman nga enhance o kon extreme community quarantine o kon lockdown sa madabo nga lugar sa Pilipinas. Dito sa Luzon, lockdown. May iban nga probinsya pagkat nga mayara sang lockdown. Dari sa aton maka-aksyon aral sa level sang barangay ang gina-implementar nga extreme community quarantine. Sa lokal bisan gani nasyonal, ang ginahambalan sang kadaman amo ini. Kag daw amat-amat nga ati-angot magyapon sa COVID-19. Pero tutok makaksyon, ining ginatawag nga Social Amelioration Program sang gobyerno. SAP, SAP. Kagahon agaod to hapon ka si Sidmon. Tub-tub maggabi, ang iban ganes na magdatong gabi ang diskusyonanay, ang lalisay, o kung pag-away, kung anugid bala sa mga linyada pa sang pelikula sa Tagalog nga lingwahe. Ano ba talaga kuya? O ng artista bla nakson Oliver nga mobla na o so nagani nang gamabo ng artista o ang podbla si una ni Tito Vic and Joey bla. Nang ano ba yan? Namon na ba? Galalibog paminsaron sa mga taos bong. Ining ginamunon naton mag-aksyon ang Kasuguan Akta Republika number 11469. Ang ginatawag nga bayanihan to heal as one act. Ang tuyo sinagod buligan, hatagan sang kwarta ang kapin 18 milyones ka mga low-income households. Ilakip na ng mga kaksyon ang mga 4-piece household beneficiaries para hindi mataman sa halit sining public health emergency tungod sa COVID-19. Sa balita, sa aksyon. Ang nagapamuno kag magapatuman sang saning programa among DSWD, Department of Social Welfare and Development, nagpahanumdum na gani sa mga benepisyaryo sining nga mangin vigilante o kon mabinantayanon. Kag magpati lamang ang balsang nga DSWD, magpati lamang kamo sa mga impormasyon nga ginapagwa sa official social media accounts kag website sang ila sa nga departamento o galing ang kakatabo sa mga aksyon daw sobra pa sa inang hilobla nga magginumon-gumon ang sitwasyon. Ano ba nagkabudlay kay ohon sang hilo nga naggumon-gumon sado kauti na yainday totoo. Ang mga tao wala sang patihan bangod sa nanuhay-tuhay nga palayag sang amot kon halin giben sa ato sa gobyerno. Halin sa gobyerno ang kalabanan gure. Nagluwas sa mga fake news nga na. Una nga ginapamangkot sa mga tao mag-aksyon, sin o gidbala ang dapat makabaton? Sining bulig pinansyal? Ano ang insakto nga proseso? Kag san o matupa? Ang pamangkot man sang kalabanan, sin o bala ang dapat patihan? Bangod kon pigaw-pigaw lamang ang tao nga magpanilag dari makaksyon, kag mag-idbo si Abe, sa mga impormasyon nga nagaabot sa ila, dasig di magpati.
Pero dason nga adlaw, lain naman ang nabaton nga impormasyon, ang iaunagin patihan ay natunaw na kag nagpati naman sa kaduwa nga impormasyon nga nabaton niya. Ang gwa subong nga bangod sa hindi klaro nga sistema sa pagplastar makaaksyon sa mga proseso o kung pagsulundan sa nga nga programa, ang mga tawo imbes nga makagulugin hawaratan di sa nga mayo-ayo, pagi sa mga batunon nga kwarta ay nagdugang pa ang problema, nga kung kaysa may dala pagani nga kainit kag may paaman pa nga pamuyayaw. Una sa balita, una sa aksyon. Ang pabangkot isa lang anugid ang kamaturan kag sin-o ang dapat patihan. Dari sa Negros Occidental, espesyal naton nga makaupod dugay-dugay ang presidente sa Liga ng mga Barangay sa Bugos nga Negros Occidental. Manlain minya presidente sunod sa Bacolod mo sa Liga ng mga Barangay bla. Sa Negros Occidental may ara man sang kaugalingon nga presidente. Siya Provincial Board Member Jovi Pipilio. Opisyal man sang barangay sa surad sang Victorias Negros Occidental. Kabahin na sa gihapon makaakson sa magpadayon sang sari nga panatuntunan tutok sa mga programa sang Metro 3rd COVID-19 Alert Center nga nagasakop sang Talisay, Silay, Victorias, Ibi Bagaluna kag Banwa sang Murcia. Paukapon Domingong Banwa sang Murcia na butang sa social media no. Grabe dinubog yung mga tao tos merkado nila. Bangkot tao, oy, nag-inano na slaya. Lipas sila sa ginatuwag nga social physical distancing. Una sa balita, una sa aksyon. Kung hinambalan ang Banwa sa Murcia, nalipatan lang malang pagpahanumdum sa mga residente. May ara market day mo. Kung ikaw tao, way manabiso sa imo, way ka na sang kalanunda, kadtog kas merkado. Amo na kahapon na tabo sa Banwa sang Murcia. Di mga merkado sa mga banwa kang sunod sa Negros Occidental, mayara sang pagkapagwa sang tagsa-tagsan nila sa mga abiso nga dapat market di mo ring adlaw ho, dapat observe ka mo sang social distancing, physical distancing. Si board member Pepilio, isa lamang nakitaan tamari, isa lamang sa mapurupisan-pisan man ang opisyal sang barangay kag tiglawas siya sang taran-taran nga mga kapitan sa sanggo ni ang panaluwigan ex-officio member tawag sa ilas ni sa SP sang probinsya ginatawag man nga provincial board member. Masyado ini ka-importante makaakson nga bebaluan pagi sa sering nga panatunturan kung ano bala ang dapat himuon subong sang mga opisyal sang barangay. Mayara ka ng opisyal sang barangay nga maihibalo na kung anong dapat ngayon. Pero kalabanan, nga libog sa yapon. Kaya mo nibla, gumon-gumon, way klaro nga instruction halin sa ato sa gobyerno. Importante ni sa mga opisyal sa barangay. Parang ilan sa ditagsa-tagsa ka mga pabaluyo, hindi na magtalang-tarang kag makahibalo sang kamaturan sa likod sining social amelioration nga programa. Ang kapitan sa barangay ay magluwas sa mga taga DSWD may amon silang may dako nga papel sa pagpathag sa ila sa ditagsa-tagsa ka mga constituents kung ano ang dapat himuon. Ano bala ang tikang sa karon nga ginahimo sa Liga ng mga Barangay sa Negros Occidental. Agi sa nagapamuno sa nga si Board Member Pepilio, tutok lamang dugay-dugay, live sa siring nga panatuntunan. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang siyam na lamang sa 57 ka mga laws to follow up nga PUM sa Bacolod ang napaslawan nga makapagiangot sa mga otoridad. Mamalantog gali ang yabe or kapital para ining mga palanago nga mga PUMs. Hindi man pwede matawag tanis lang nga nagplagyo. Nagplanago lang at hindi na makontak, di na makitaan. Di na nawagan to si Vice Mayor Elced Familiaran sa 57 ka mga person under monitoring. Why man sila sintomas ang COVID-19? Ugaling basta POM, basta maghalin ka sa mga lugar nga may ara sang positibo nga kaso sang COVID-19 kag magpuli ka diri sa Pilipinas, automatic ara ka sa listahan sang mga PUM. Tiyang iban kag ipaidalom ikaw sa
14-day mandatory quarantine. Ti magsiling kita mandatory, di ka pwede magkapabalibad, dapat tumanon mo gid. Ting iban way pa matapos ang 14 días, 14 kadlaw, hindi na makontak, hindi na makita. Amo din nanawagan si Vice Mayor Elcid Familiaran, hindi ka mo mag-kontak, gaanta ka mo ultimatum tubto Domingo, kay pangnawagon ko ngalan ninyo. Wagid makulo kompletong 57, may siyam nga wagid magpabatsyag. Di, basi malin naton, basi ang siyam, luyag man niyang galawagon ngalan nila. Una sa balita, una sa aksyon. Basi mo man ang ginahulat nila, bla? Kambal ang iban ko ron, di pa ko, sikat ko. Lawagon ko sa Aksyon Radio. Di sikat ko, PUM ko ya, amo nagorong iba, no? Samtang may 43 anyos nga persona naglabay sa checkpoints sang police station 9, dakpan siya, kuaan siya bu. Why dik balog guro nga may checkpoint ay? Una sa balita, una sa aksyon. O kon basi ga hambal ni siya sa kagulingon niya. Why checkpoint sa akon? Why police akon? Kaya ra, ang why mo kita mo gid. Una sa balita, una sa aksyon. Alas 5:15 na Aksyon Radio Philippines Standard Time. Sa balita pong sudnon, may ara sang ideya, may ara sang balita, gabasi ang community quarantine o kon lockdown nga gin-implementar sandig man sa bando ni Presidente Rodrigo Duterte, kundi ang lockdown sa iban nga mga lugar sa Pilipinas tubtob lamang sa Abril 14. Parehos man na maka-aksyon sa period nga ginpatuman diri sa Negros Occidental kon enhanced ka extreme community quarantine ang paghambalan April 14. Yung may gumuwag nga balita nga basi kon i-considerar ni Presidente Duterte ang pag-extend o kon pagpalawig pa sang sining lockdown ni si area sang Luzon. Amo ning wagid ginapangayo sang kalabanan mo. Amo gadi na nga ang pinakabala dira, ang pinaka-epektibo nga pangbato naton para nga hindi na ni magpalawig pa, hindi na mag-extend pa ining quarantine lockdown ginapatuman sa banabang lugar sa Pilipinas. Amo ang stay at home kag cooperation. Ako gani, pila palang kadlaw ning ECQ implementation dari sa Bacolod, ho? Ika-anom subong adlaw? Or ikapila na? Halos 6 mana na? Medyo kapoy man. Kapoy na sa paminsaron, kapoy na sa... Kaya man taga-reklamo sa aton sa obligasyon, puriti kapoy bala pa dumdum la. Sang sitwasyon sang aton sa mga kaksyon sa Bacolod City. No? Kaluluoy, ang mga damo kaginatos nga mga okon linibo nga mga naapektuhan. Ang kalabanan gasiling, tama na, insakto na. COVID, layas na. Una sa balita, una sa aksyon. Alas 5:17 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Ang sitwasyon sa dalan, tawhay, inaya mo nang mapihog kugid. Pero kapon Domingo may bungguanay pa niya ho. Dari sa unahan to. Sa ginsangan sang Burgos Lacson, may motor nga namangguan sang panel ton trakto. Taway-taway sang dalan, may bungguanay pa. Nanoning panulukan di laman. Iba na untan sitwasyon sa dalan dalabayan sang patrol. Traffic reports. With Aksyon Jan yung hapon plus kabin. Mayang hapon, Aksyon Market sa tutunan ng mga ka-aksyon. Karong ginamang hapon na pato live kita nag-report along area ng Bandrisang Dalan Araneta nga sakop sa barangay Sumag, Surad, Sang Bacolod. Dali nga lugar ang mga ka-aksyon karon nga pon, dugay lamang ading nga pinamaka sa gihapon sa mga merkado publika. Damo sa mga salakyan nga nagalambiyong sa mga dalanon, mga pribado nga salakyan. Pero of course, wala gid mga depasero nga jeepney mga ka-aksyon nga makita naton nga nagpanakayon karon gilamang nga hapon. Pila ka mga delivery van kita nga nakita Andre, may mga delivery truckman, kargado sa mga bugas, posible pa adto palit sa tagsaman ka mga lugar, ready for distribution man ining mga bugas
makarga sa pinaman ka mga truck mga kagsyon. Ang mga pribado ng salakyan karon nga po mas nagdamo-damo. Ikumpara mo kahapon mga kagsyon Domingo nga adlaw. So karon nga po damo-damo diri aton makitaan sa mga dalanon nga nagabiyahe no kalabanan tikat tugid sa pinaman ka mga merkado publika. Like to modern kadama ang sitwasyon kung talaga sa tropiko aton pagambalan anong erde mga kagsyon sang dalan alalata nga sakop sa barangay Sumag, Surad sang Bacolod. Ulay nun ko ning area mismo sa dalan Araneta kung ikaw pa Surudabi sa may downtown area makagsona tandaan may ara ikaw mga duwa pa ka mga checkpoint na maagyan. Paglabay mo makagsyon sa tubang sa Gaisano City drabala sa may dalan Magsaysay Araneta padulong nga makagsyon direksyon dito naman sa area sang Lizares Araneta karon nga po makagsyon may checkpoint dra nga gintamtang as far as inuodo ka po nila nag-upisa dran checkpoint so nga ginaplastar sa aton nga mga otoridad. And the second one makagsyon nga imo dra malabyan nga checkpoint kung ikaw pasulod sa downtown area dra bala sa may ginsangan mismo so dalan San Sebastian Araneta makagsyon sa tubang sa Lopez San Sebastian may naman diri sa checkpoint nga naplastar makagsyon. Ngani karon nga po na itumori damang sitwasyon ko dalaga sa trapiko ang aton pagkabalan sa kabugasan diri namang area sang dalan Araneta. Pero ina naman sa dalan Lagson masulog ko sa Kumakagsyon ang norte nga bahin sang syudad. Exact na kadamang dito sa may Bangka Pipsi medyo ligwa karon nga po no hindi ka mo sila kasako abi ang mga salakyan dra nga nagpakadto pakare karon nga po na pero tandaan ninyo kadto ko blasera sa barangay Batada sa may merkado. Pwede ka na mo sa mga tricycle mga single nga motor nga nagabiyahe karon gid namang hapon Makagsyon. Hopefully dira mo regulate nila ka makontrol ka mo sang tao nga nagapadulong abi sa tamang ka mga merkado publika Makagsyon basiman sa atong nga obserbasyon karon ginamang hapon mga kagsyon. Pasulod kita sa area sang Ramos Lacson sa dalan Lacson sa gapon nila mga kagsyon. Karon nga po light to moderate ang sitwasyon sa traffic mas damo ang mga salakyan nga nagapadulong sa may provincial capital Laguna compared mo sa mga salakyan nga diri naglabay sa may BS Aquino Drive do kadel area diri kay sa may BS Aquino Drive dalabas sa may shopping mga kagsyon do wala nakikita makitaan mga bukas sa may establishmento ka Rizal gid lamang sa hospital, of course, sinamtang sa pila ka mga butika. Pero kalabanan sa mga fast food chain, mga balay-kalanaan, mga restaurant sa bote, of course, sarado, gid. Rason ko nga, hindi nakasako da ang sitwasyon. Actually, kung para mo sa mga regular days, nakabalo ko na dawan gid sa aton tanang nga makagson nga mga area ko mga tiningon nga nagasinumbali lang ang mga salakyan. So sa duha ka mga mayor na dalanon sa palibot sang syudad, malaligwa pa man ang sitwasyon ko dalaga sa trapiko. Ang ato pagkawalan sa palibot sa syudad naman sang Bacolod. Ang dalan Lopez-Ay na Makagsyon. Ang edagid lamang dari sang Gonzaga Lopez-Ay na ang karon nga po nakabigri nga dahil to moderate ang sitwasyon ko dalaga sa trapiko ang aton pagkamalan. Pero tandaan Makagsyon sa ginsangan mismo sa Gonzaga Lopez-Ay na may samandara ka checkpoint na ginpamtang ang police station number 6 no dra karama labay so kita na maginainay lamang ang mga salakyan nga padulong sa may Ceres Terminal or kung ato ikaw sa may Gonzaga Extension even takuling sa Makagsyon. And another checkpoint Makagsyon naging plastar dito naman sa Circumferential Road pag kadto naton sa ginamang hapon sa may check-up point dito sa border sa Bacolod Talisay sa barangay Batas Lapon Makagsyon pero Circumferential Road nga area hindi na mo sila kadamo sa mas nga nakapasunod. Balikan targo ni Waxon na John Diaz ga mobile siguro sa ang ato sa patrol sa saligid nga mga tirion balikan ta siya no siya sa nga dugang nga observation sa patrol. Alas 5:52 Aksyon Radio Philippine Standard Time Aksyon John. Yes, Action Mar, no? Karon na ako, nakita natin dira sa Circumferential Road nga may mga importante na ginamang nga mga transaksyon, may mga persona laton nga sakay sa masalakyan nga nagapasulod sa Bacolod Talisay border. Even dili pagali naton og ginamang sa may Bacolod Sumag o Bacolod Bago border makasuserya sa Dalan Araneta Barangay Sumag, mga tracking nga kargado sang tubo. Most karabanan naton diri makitaan nga nagalabay Makagsyon. May maluman sa mga motorista nga nagapasulod sa syudad sa Bacolod Norte kag Sur nga bahin, ang area diri Makagsyon sa Bacolod Talisay border sa may dalan Lacson Barangay Bata ang sanitation na nga kinahanglan mga brando ginatawag na nila balang panawag na diri nalipat ko sa term but ang term na digito ang sanitation station nga kinahanglan rin nila maglabay no sa mga salakyan nila. So tinandaan nga after mo check up
roll up dayon ang imo naman nga window para hindi ka mabasa sa sulod. The same through magkagsundig to naman sa area sang Bacolod, Bago border sa Dalan Araneta, may araman sa sanitation station magkagsun. Nga kinalagi naman sa lakyan maglabay dira as part of preventive measure. So far mo nang pinatuloy nga sitwasyon naman diri kung dalagan sang trapiko nga aton pagabalan magkagsun. Karon na bantay na sa aton magkagsun ng update. Yeah, mo tubla sa isa ka positive patient magkagsun sini nga COVID-19 nga nasiplatak sa iya makay ngod nga nagagwa-guwa kuno sa iya naman nga balkon sila puloy-an nga gikagmat gid sang mga kumuruyo mga kakson. Nga po sa Action Radio Bacolod. Direct na sa patrol. Ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Sunod na sa Action sa Bacolod Action Radio. 5:24 Action Radio Philippine Standard Time. Ari na ang pinakabag-o kag pinaka-epektibo nga herbal supplement Evergreen Herbal Capsule nagabulig limpyo, nagapabakod kag nagabalanse sang mga sistema sa ato sa ring lawas. Ang epekto sa Evergreen Herbal Capsule ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. So ginabalanse niya maka-aksyon. Ang mga sangkap sini turmeric, saluyot, balunggay, ampalaya, wheatgrass, barley grass kag vitamin C. Ang Evergreen Herbal Capsule aprobado ni sa Food and Drugs Administration. Kung ara kamo makaksyon sa Bacolod City, kadto kamo sa Sincere Drugstore, available na ang Evergreen Herbal Capsule. Subong niya mga butika naton ti Kalabanan, Abertuman, kay essential gikatama na kinahanglanon sang taong bulong di pwede magsiradong ato sa mga butika kon pharmacy. Kung nara ka mo dara sa Kawayan, Butika Sandria, Himamaylan, Leonor Pharmacy, Alice Drugstore sa Banwa, sa Nginigaran, sa Thea Joy Pharmacy. Mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasanligan. Tinog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Action Radio. Bacolod kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampiligan.
sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y sabisan anong nakalintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na italaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Madayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapas yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Oy, sa mga monitor ta subong ara sila sa nga balay.
May ara pa kamo stock nga vitamin D3, life extension vitamin D3. Importante na baya kay kun kaysa mabaguhan lawas naton. Wala ta na obrabla. Tulog lang tulog kaon tulog obra. Kun kaysa aga pa mipi manang balatian sa lawas. Una sa balita, una sa aksyon. So updanta uno exercise. Kag importante mayara kita ganito tumar nga vitamin D3. Sa mga waay pa ka tumar sang vitamin D3, testingin nyo. Ang pilion nyo isa lang Life Extension Vitamin D3, isa sa banabang produkto sang Life Extension Philippines. Kung matapos-tapos ni ang ECQ kag quarantino, pwede ka mo magkakanto sila sa nga taratapan. Rida ni sa bahin sa nga GA Esteban Building, Lacson South, Bacolod City. Life Extension Vitamin D3. Una sa balita, una sa aksyon. Tutukan tao na makaksyon ining ginahambalan gits karong balasang bisan sinuban o mapamanggaran ka man, paimol ka man, basta piktado sang ginapatuman nga lockdown o kon quarantine man bangod sa alit sa ng COVID-19 ang social media partikular makaksyon ang Facebook alos way untat ang pagdagsa o kon pag inulan sa mga mensahe para magkutanon angot sa Social Amelioration Program SAP sang DSWD. Ang isa sang ginahulat gid sa karamaan makaksyon ang SAP nga pormas ang iban mayara nakabaton na. Sinong dapat maragtag kag san o ihatag dito sa area sang Luzon mayara sa mga lugar to nga nakampisa naman gani baton sa pormas may nakabaton naman to bala kwarta na gid mo, no? So na una sila gawa to. Ang ining SAP forms makaksyon kabahin ini sa Akta Republika 11469 ang bayanihan to heal as one act nga ginpirmahan ni Presidente Rodrigo Duterte. Adres Bacolod kag Negros Occidental pating pila ka mga puisal sang gobyerno naton galibog ang pinsar nila, ha? Galibog ulo nila kung ano ginang plastadas ni nung dapat ngimuon ano ang pwede, ano ang hindi pwede. Ang DILG naman, kung maduruban naton magkakson nagligad nga Marso 31, nagpangabay na gani sa mga local government units kung LGUs kag barangay nga para sigaw ng pagsumiter sang master list. May ginapangayo nga master list mo sang gina-target nga kanamuon sa mga benepisyaryo. Ti paano ni mapadalang master list kay wala sang klaro pagani. Kung paano ang dapat timuon, anong dapat timuon kag sinong dapat nga sundon di. Sa Bacolod City, si Mayor Leonardia nga nagauyat ni sang isa man sa mga taas nga posisyon sa bahin sang nasyonal. May national president ni sang League of Cities of the Philippines. Amo ng grupo sa mga alkalde sa Pungsod Pilipinas. Magapadara o kung napadara na gani mo. Ay ning sulat, duwa ka pahina nga sulat, address sa kay Social Welfare Secretary Rolando Bautista. Nagapangabay. Kung mahimo mag-issue sang klaro kag specific nga palayag, specific nga statement angot sa konsin ogid ang kwalipikado nga benepisyaryo sa idalom sang pagsurundan o kon guidelines sang DSWD sa pagpadagtag sa ning bulig pinansyal. Una sa balita, una sa aksyon. Anong ginalanan kun nga ang nakapadala sa sulat si Mayor Bing? Sandig sa sulat ni Leonardia, tuman kadamo sa mga parihon yang alkalde sa Pungsod Pilipinas ka mati, siyang presidente mo. No? May rason nga mamangkot siya ang mga pareho yaman nga alkalde. Nagpabalo sa iya, namo way magkaintindi kung ano gid bala. No? May ara sang misinterpretation. Lain-lain ang magpati sang iban. May mga opisyal sa barangay nga nagakoloritot ganing agtang sa pagpalitik kung din gid ang insakto. May ara man opisyal sa barangay nga nakaibalo na sang aboniho ug aling kay di punggan nga reklamuhon sa sang mga residente niya kay ang mga tao sa isa nga barangay
nakabasa sang lain man nga proseso. Una sa balita, una sa aksyon. May ara mga kaaksyon nagasiling kag nagahambal. Nga tanan ang kwalipikado nga magkabaton pero may report man nga hindi tanan. May ara gani isa sang taas ka opisyal sa gobyerno bla. Nag-record siya sang iya sa nga explanation. Nagpathagban sa social media. Ti damo-damo to minilyon ang nakatutok to mga kaaksyon. Pero kung pamatian ang DSWD, ang ginambal sa sining taas ng opisyal ni, lain sa guidelines ng DSWD, amo ning resulta kung nga ang nagalibog subong pabinsaron sa mga tao ho. Una sa balita, una sa aksyon. Daw sa probinsya nga level sa nasiling tara mga kaaksyon, aton manging kaupod live sa sining nga panatuntunan ang presidente sang Liga ng mga Barangay sa Negros Occidental. Damo man siya sang naistorya kag nakaistorya nga mga pareho nga kapitan nga nagalibog di paminsaron angot sa di. Joining us this afternoon, Provincial Board Member Jovi Pipilio. Board, mayong hapon. Ay, May. Yes, salamat na board sa tiyempo. Ginahatag diri sa Aksyon Radio Bacolod. Tutok kita board sa siring ba mo gining ginahambalan sang kalabanan gid ang sentro subong sang parabangkutanon sang halos mga tao diri sa Negros Occidental, opisyal sa barangay, partikular ang mga barangay kapitan. Ang ginatuwag Social Amelioration Program sang DSWD. Anong observation mo sa board member Pepilio, ma'am? Ang social amelioration, nagapasalamat kita no nga ang aton nga national government naghatag sa aton. However, subong aton nga ginaproblema kay it was aired in television nga daw it seems that the whole families in the whole Philippines will be receiving. Pero subong as of this time, ang LGU ginatagan lang sang allocation or slot sang aton nga national. So ang LGU gin-distribute lang sa kada barangay in accordance sa aton nga number of families. So that is the reason why daw nagkakaproblema ta subong ang aton nga kabarangayan because ang mga tao they are longing for nga maka-receive sila. But tani during this time nga ara kita tanan sa sa kalalatan no nga we do not know kung sino aton awayon because ilita kabalo kay ang virus is spreading so tani mag-insindihanay kita kay iniman tanan ihatag man sa aton no sa aton mga kabarangayan pero sa nagakaangay nga tawo nga hatagan naton in accordance sa ginhatag sa aton nga DSWD nga guidelines. Okay. Board, ang mga pareho ni mga barangay kapitan sa Bugos nga Negros Occidental hambalan naton, damo na gid man sa nagtawag si imo board, may angot sila. Actually, ini sila, ang aton nga mga ABC presidents, nag-anchor sila sa aton nga mayor, sa aton nga LGU, on what to do. So ang aton, if they have problem, they are also seeking advice sa aton. Most especially, not only subong lang nga social amelioration, but also sa aton nga mga ECQ nga ginahatag before, kag sang aton pagin kun ano pagin ang aton nga mabulig sa aton nga bilog nga barangay. So may alata communication between them, but I told them nga siguro the mandate of the mayor, of your mayor, shall prevail because sila gid ang aton nga puno sang aton nga nga LGU. Yes, board sa inyo sa siyudad sang Victorias. Nakaumpisa na gid man board panagtag diya sang SAP form sa mga residente sang kabarangayan. Actually wala pa kami nga kapanagtag sang form. Only nga we were told by ang DSWD kay sila man ma-verify. Ma-recommend kami, then sila ma-verify. After verification, then that's the final
numbers sang every barangay. So that's the time nga mahatag sila sang form. Kaya ang form na sa hindi na siya ma-erase, hindi mabalik. Dapat kung ano na ang naghatag sina, of course, sa insakto ng talagaan. Kaya may barcode ina. Yes. So, sa Victoria, so wala pa man. But so far, sa bilog siguro nga Negros Occidental, it seems nga daw wala pa man gid may nakahatag na sang form. Kaya we are also calling sa different barangays, sa mga ADC presidents naton, daw wala pa man because our CSWD, the MSWD is also preparing. Yes. Napabangkot. Prepare pa Yes, correct. Ga-prepare pa lang sa master list, no? Gina pang board, no? Napabangkot ko ng forms na kay social media balaan tara man board member Pepilio damo sang gina-post bala, no? Nga kuno ara na nakapanagtag na may ara gani sa gitsura na sang forms, no? Para at least mangin klaro sa mga taga-syudad sang Victorias kag 3rd district. Nga waay pa ya nakaumpisa pa nagtag sang SAP forms ang DSWD kag ara pa lang ya sa pag-finalize sang sining ginatuwag nga master list. Oo. So we are preparing the master list. So after that, ipanghatag na. Maybe tomorrow, it will be distributed. Kaya subong ginagawa natin. We are finalizing the list. So if we submit it to the CSWD, so that's the time nga ihatag nila ang number of forms sa aton. Kag ipa-fill up pa naton sa ila. Yes. So. Basta as soon as possible, hambal nila. That is why gani subong we are very busy because gina-check it naton maayo. Pag-submit naton, insakto gid na nga we can defend nga amo na nga tawo ang taga-anta because may ara siya, wala sa sang pension or kwan siya ng qualified sa informal settlers sa economically distressed sa because of COVID. Yes. Lastly, board, imo dalang mensahe hindi lamang sa mga taga 3rd district kundi sa Bugos ka Negros Occidental, mensahe sa mga pareho ni mga opisyal sa barangay ngati nga nabalanta mo ni sa bonggalokdo sang palamangkutanon sa mga tao, board. Sige. So sa tanan nga barangay captain sang Negros Occidental, as your Liga President sang Negros Occidental Chapter, anugi ko sa inyo, nagapangayog ko sa inyo nga kita tanan nga mga kapitan, we should be honest and sincere sa aton nga pagserbisyo kag hindi naton pag-idulaw ng aton gid nga pagka professionalism because sometimes nagakadula ang aton nga self emotion we are emotional sa pagdala sang problema kung damo-damo na so kamudlay nga ang aton nga problema dalo naton sa emotional nga bagay. So mga dear barangay captains, be calm kag stay safe kag kabay pa nga kita tanan madinalag-on sa sining pag-fight sang COVID kay wala ta kabalo kung diin siya makadto. But with our prayers, kita tanan we will pray and hoping ang aton nga Negros Occidental will be safe from COVID. Provincial Board Member Jovi Pepilio, ma'am, saliwat, thank you kag good afternoon. Salamat, ma'am. Hello. Thank you, ma'am, kag mayong hapon si Muliwat. Sige. Thank you very much. Okay. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Ang presidente sang Liga ng mga Barangay sa Negros Occidental, kalakipdang mensahe niya sa mga pareho niya nga barangay kapitan. Buwan-buwanan ta nagabaritor sa ato sa live stream hawa. Raquel Di Maala, Resti Lanasi Hamonong, yaraman si Pangging, Lenebeth Quirino Onyate Castillo, Tol Mario Henovaya, magulang tamandara sa bahin sang Russia. Ang Russia Action Oliver ko na ya, extended na to ya, hasta sila April 30. Ang lockdown? Yes, lockdown. Dito sa Russia, hasta April 30. Eva Henovea, Rolando Montaño, Milandro Benetua, okay. Jody Villaros sa barangay Tangob ni siya. Tangob, baraman si Marlene Grace sa Bosayong Limada.
Action first sa Barangay Odyong, Moises Padilla, upod si Geraldine Rigala, Lola Aida Bangkaya. Abati lang diri sa Barangay Saruan, Pontevedra. Salamat nga barabo sa amon barangay officials nga ilang kapisan sa pagpanagtag sang grasya, ayuda sang aton gobyerno. Ang taratara na kabaton gid nga wala sang pinilian mayong hapon gid sa tanan. Abonang Mayo, wala sang pinilian. Cristel Di Maala sa Barangay Saruan, Banwa sang Pontevedra. Si Leia Lopez, gapamati man sa siligid nga mga tiriyon. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na dokumendado sa World Health Organization. Kung
nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Ginlantaw kong kalendaryo, Lunes, Santog, Lisubong. Abril 6 Gleno, Domingo di kuan kapon ding di Ramos. So, ang gidabantayan ko sa Oliver ang April 12, Domingo di Pasko na siya. No, kay daw mabatsagan ko sa lawas ko bla nga amuna nga time basi makaganhagan na. Ang kaso bangod nga Domingo di Pasko. Balikantang Patrol! Natipon nga balita with Action John Diaz. Patrol Reports. Action John sa report please come. Action Mar na ibaluan nga isa dara ka lugar sa area sang Eroreco Subdivision sakop sang Barangay Mandalagan syudad sang Bacolod. Isa dara mismo kadalan ang temporaryo nga gin-sealed off sa mga otoridad kumo Action Mar may isa dara ka pulian. Dabi nagapuyo isa man tinatawag nga positive sa coronavirus disease 2019 o kanang COVID-19 Action Mar. Karon nagpadala gali isang ining mga homeowners o kung labi ka mga pumuluyo darabla kay ngog mismo sining nga persona dara nga nagpositibo kay may mga fighting sila kuno nga ining positive o kunang patient number 7 Action Mar nagagawa-gawa bala sa isa naman nga balkon dra nakitaan sa isa Karagway Action Mar nga nagtindog sa sila nga balkon mismo kag nagkapyot sang iya naman nga cellphone Action Mar no nakitaan sa mga pumuluyo kag nakuhaan mismo sang litrato karon nagsulat ng petisyon ang mga homeowners kagin padala sa mga barangay sa mga barangay official gin na copy furnish si ang Office of the Vice Mayor ang umanang City Health Office Action Mar ang doon sa petisyon ilang kitanla ining persona kuno naga-routine og dra makatatlo na ka beses sa baling hapon top karon nga adlaw kag tigin tanawa gid kay ang problema diri sa iba nga ginaplastad dikto nga mga tupad balay di kuno kalabanan lamay mga ulo edad na singon ti mga senior citizen nga pagkabalo sa ibang ti medyo na nagidman ang immune system dote ang balde din di bagit ko ginabla ka anong posibilidad sa transmission Action Mar pero ilani duka kugmat nagidman balado dala posible sa ilang psychological effect gidman no matawag Action Mar diri sa mga pumuyo nga nag-istadra sa mga mismo nga lugar. Sa aton nga interview sa presidente mismo sa Pueblo Rosario Homeowners Association nga si Mr. Amit Caruel, iya gintayag nga may mga aksyon naman nga ginimo ang Homeowners Association pagi kag forcing coordination man sa lokal nga gobyerno sang Bacolod kung sa diin ining outpost na sagtod na binaplastar sa bangga mismo sang dalan iniidugon sa ilon digtox Mar malapit sa tubang nagid mismo sa pulian kay nag-positive kay para ila regular nga ma-monitor ang hulag sinyara dira sa sulod sang pulian gustong masamib lang may mga sightings ang iban ka mapumuloy dira. So ila naman din panumtuman liwat nga gin-remind pagi sa phone call ining asawa mismo sa nga patient number 7 Action Mars agud nga ti pagtugas sa kagugmat sa mga pumuloy kung kay gudila dira sa mismo sa Eroreco Subdivision. Action John, naabot sa lingon naka-home quarantine ni siya. Yes, Action kag positive, isa niya sa mga positive nga patient. Patient number 7. Patient number 7. So, kung may positive, ang lugar dapat kabigon nga high risk. Yes, naka-ultra risk area na siya. Ultra risk? Yes, Action. So, may nagabantay sa palibot dapat sa yasin nga balay? Ang natabo sa Eroreco Subdivision, bilog na sa nga dalan, Action Mar, ang sealed off. Butingon, wala ginapanugutan nga magsulod ang mga pangayaw kung hindi tagadira. Pero once tagadira ka, depende kung hindi yung mga direksyon. Pero tanandri ka naman labay sa may outpost mismo sa barangay, nga ginbutang dira, kami ara na do sanitation nga alagyan mo, Action Mar, sa mo guma, pating lawas sa salagyan mo, kag ginatsak nila kung sino nagagwa kag sulod sa ere mismo. Kung sino bantay sarado gidman sa mga otoridad Action Mar ang within the street gidya. Okay. Pero compared sa iba na nga mga ultra-risk area like diri sa Takuling abing sa apartment ang apartment lang gid Action Mar ang gin-sealed nila but hindi na bigin sealed off nila. So dry sa may Eroreco street so medyo layo ang mga gwardiya
kag hindi mo gid makitaan directly ang balay Balakson Mar. Do ara sa Hindi Akson dyan sa ikaduwang pedalgan sa balaya, no? Balakson Mar? Second floor to sa balaya, nakatamwa siya, nakagwa siya. Yes, sa second floor to sa nakitaan. Oh, kag ang nakakuha sang laragway sa iya, ang residente man nga may balay man dira. Yes, lapit man sila puloy andra, Balakson Mar. Okay. Ari si Mr. Amit Teruel, ang presidente ng Homeowners Association dra si area din mismo. Actually, kahapon, ang aton nga mga homeowners nag-reklamo nga may sighting siya nga nagagawa sa balkonaya. So, yun verify na ito mag-invalidate kung altruism. So, na-relate na to kag natagan na direksyon ang mga naka-detail dito as nga hindi siya magwa sa ilabalay pagkunahin nila nga especially why siya sing face mask kasi muna pala kasi ang virus magising yes, very threatening sa mga neighbors na, especially nga may mga gulang-gulang Canada, kasi may ibanda hindi in good health condition. Okay. So, what we did is nagubra ang mga neighbors nila sing petitioner, of course, through sa association, tapos gindala ka na to sa barangay. Tapos in-furnish man copy ang office ni Vice Mayor, Belsid, pag ang city head with Dr. Insuloti. Pero sir, makapila sa time ito na based on the information niya so, based on sa reporting mga homeowners or sa mga neighbors niya, there's mga kapila stress. But sa asing kahapon, ng balila, mga 3 times nila nakita. Okay. Na ara sa balkonahe. At sa mga kamay ginawa sa pagpayag ni Mr. Amit Teruel, ang presidente mismo dala sa Homeowners Association, mismo sa Eroreco Subdivision. So, tingnan may pikang na action mga ginimo dre ang magdala para at least na closely monitor gid ang ulag sining ni patient number 7 action na mar. Balik tagikan sa Batolan taglibot sa Bacolod Action Jantia sa masbutar sa action sa Bacolod Action Radio. Alas 6 o no, nakipata ni muno no, polo komentaryo sa sining ginimo sang isa ka patient number 7 katatlo kuno ka beses magwa-guwa sa kwarto ya guro kabati base rakit amon naton nga laragway gwa sa balkonahe bla sa ikaduwang pedalgan niya sa balaya gwa ya ga cellphone siya dapat di ka na maggagwa ti kulbaan ang mga katupad balay quarantine ka man nakaka-home quarantine ka dapat dara ka lang ko tani supposed to be ko tani isolate gini mo dara ka lang magabantay si muda pero kon maggagwa ka dulo delikado kaya hindi niya makitaan ang virus ng coronavirus di niya makitaan niya bas kon galupad sa hangin na Una sa balita, una sa aksyon. At naalis na lang ka monitor sa ato sa live stream hang mensahe nyo. Wala pasensya lang ano. Dakal-dakal mo nina Allen Tras Porto. Salamat Aiko Takachi sa Japan nisa. Mary Grace Eugenio Fermin, Jerame Malopay Locsin, si Tanciona Ruiz Amor, Freddy Pascua, si Jack De Leon, Ann Mira Bueno, salamat Basilio Dominado Artificio III, Maria Luz Grijaldo Macunat, si Lizandra, Kenneth Valencia, si Jerlyn Regala, Greyhawk Bacolod, Aiko Takatsi, okay, si Ot Narisik, Osnula, sulit naman yung ngalan niya mo. Sige lang. Romulo Palik sa Lily Jr. Alonso. Si Crisanto Alonso, Romulo Patok sa Lily Jr. Sa bagay, uso naman sa bong sulit-sulit ngalan sa social media. Philip Laurente, okay lang na. Sa dalawang bagay na naka-aksyon, Joneth Calves sa Pamposa, Jose Moncal Torilla,
si Soriano Daimich. Salamat kay Aiko Takatsiya, damo siya no mensahe pero ti alang-alang na ato sa dinga oras. So basi buwas kung dako ta makaligwa. Andre si Raref Anedra, Arnaldo Tanalion, Basilio Dominado Artefia III, Nede Castillo, Shirley Mandate, okay, Grace Belguera Diaz, Nelda C. Guanse, thank you. Walfredo Pabon Zamora, Heaven, si Cherry Lo Mirasol, Raman si Maria Nilma Teruel, si Don de Blanca, salamat. Nida Montaño Magbanwa, Gama de Turman, okay, Rodora Sioko, si Irene, Philip Alonsagay, Nedy Castillo, Kas Ato Tongda, Remo Sanovia Gama de Turman, Leo Longdo, salamat sa pag-monitor, La 6-4 Action Radio Philippine Standard Time. Balik pa kita, mataos lamang sa Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Kami ang makaksyon ng imo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon! Aksyon Radio! Mga kaaksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Nasaan ang aksyon? Naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. There comes a time when we heed a certain call. Action Reports Afternoon Edition, magabalik na naman na boss. Magasunod na Action Balita Evening Edition with Action May Ann Defensor kag Action Eden Thea Aboso. Ibang nga balita way tamalabutan tutok sa Action Farming Line with Action Brian Morden, las 6:30, top de balas, Nuevas ang gabi.
Opo direct Action Oliver Pason with Action J. Ambaikin sa technical control. Ako naman Action Marlon Hedovaya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko.